Ginpabati sa International Criminal Court ang katapusan nga ng speech ni former President Rodrigo Roa Duterte antes ini nga ginaresto sadtong Marso 11 tuig 2025. Gintawag ini ni ICC Senior Trial Lawyer Julian Nichols nga farewell speech ni Duterte. Sa mga speech, naghinugyaw ang mga Pilipino sa Hong Kong sa mga statement ni Duterte. Naghingyo ini nga kun amugid man, ini ang iya swerte sa kabuhi. Dapat nga mag-amot-amot na lang ang mga Pinoy, agud nga patindugan siya sang monumento kag ipatupad sa ribulto ni Jose Rizal kun makagwa siya sa presuhan. Yari ang speech ni Duterte sang Marso 9 tuig 2025. Total, kung ganito man talaga ang swerte ko sa buhay, okay lang, tatanggapin ko yan. Wala tayong magawa. Excuse me, Counsel, you have 5 minutes left. Hulihin tayo kung ikulong tayo. Kaya lang, meantime, mag-contribute kayo, baski $5, $10, para paglabas ko sa presuhan, pagawaan ninyo akong monumento katabi ni Rizal. Si Rizal may hawak na libro Akin. Ginpahat-pahat sang prosecutor sa judges kung ano buot ang silingon ni Duterte. Isa inikad pagpakita suno kay Nichols nga proud si Duterte sang pagpamatay sa drug war. Kag gina-claim pa nga ginhimo niya ini para sa iya nga pungsod. Suno kay Nichols, wala ini ginapanginwala ni Duterte kag ginapanindugan pa nga para ini sa ikaayos sang mas madamo nga tawo. And he says he did it not for himself, not for his family, but for the Filipino people. And it's obvious what he's talking about. He's talking about the murders. Again, the ends justify the means. Again, for him, the murders are a necessary evil for the greater good, as we heard right at the beginning of his career when he's teaching police officers to plant evidence. At the end of that video, what does he ask for? He says, I might go to jail. What can we do? But when I get out, contribute money so there can be a monument erected of him when he's released from jail. 3 days before his transfer to The Hague, this old man, you could see it still up there. What does he want to be remembered as? The man with the gun. And he's just taken credit for killing his own people. Si Prosecution Senior Trial Lawyer Julian Nichols gintapos naman sang prosecution ang ila closing statement pagi sa paggamit mismo sang isa ka pahayag ni Duterte. Sang Agosto kon August 2017, nagpahayag si Duterte nga nakahibalo siya nga mag-abot man ang iya kalaglagan, ilabi na pangud indi man siya mangin presidente sa bilog niya nga kabuhi. Sunod naman sa prosecution, husto ang mga pahayag ni Duterte nga dapat manabat siya sa iya ginpanghimo kag hatagan sang hustisya ang mga ginpangpatay. It's time for him to take responsibility for these crimes he brags about and glories in. It's a quote from a speech on August 16th, 2017. What did he say? Quote, I know I will have my own downfall. I cannot be president forever. I know that they will demand to answer for all this dead. End quote. And he was right when he spoke those words. He must answer for the dead. The victims demand it, justice demands it, and for purposes of confirmation, the evidence demands it. We have proven it to the level for this to be bound over for trial. We ask you to do that, Your Honors.